Sa number 2, Himamaylan PNP ang nagausisa man sa karon sa ginsiling nga pagpanukot sang isa ka persona sang registration para sa mga luyag mag-avail sang financial assistance gikan sa Office of the Vice President. Suno kay Lieutenant Colonel Reynante Humukan ang hepe sang Himamaylan City PNP, duha ka adlaw nagbigad nagpadulong sa ilang istasyon si punong barangay Mildred Titular kag ginpadangat nga may babayi sa barangay Carabalan nga nagapanukot sang 50 pesos gikan sa mga yadtong gusto mag-avail sang bulig sa talatapan sang Vice Presidente. Nagpadala na sang tropa si Humukan sa lugar para mausisa kag makita man ang natungdan. Nag-coordinate man siya sa militar bangod nga malayo ang lugar labi na nga sa nabukid ini nga bahin. Hindi pa nila mapatud kung may natabo gid man nga pagpangolekta. Nagpaandam na ang Office of the Vice President sa publiko batok diri kag nakasaad nga ang kasubong nga mga hilikoton isa ka scam. Actually, wala pa naman siya complainant, ma'am. Bali, nag-inform lang talanto ang aton punong barangay na may certain na inang babae naglibot sa mga sitios, informing, nag-register niya intended for volunteer program sa aton Vice President. 50 pesos ko daw. So ngayon, palibang doon, dito sa mga aton investigator, aton therapy, tapos sa mga subabaw.